Sa Sagay City, Negros Occidental, isa patay, isa pilason sa nagbungguan ng minivan kag tricycle. Samtang sa Sipalay naman, ginapahayag hubog nga rider pilason matapos maaksidente sa ginamaneho nga motorsiklo. Yaring balita nga itong gintutukan. Ginbawian sa kabuhi ang 20 anyos sa si Gerald Sumpay matapos sa kabunggo ang ginamaneho nga tricycle sa minivan nga ginamaneho ni Neljan Omiter, 47 anyos. Natabo ang aksidente sa National Highway sa Barangay Paraiso, Sagay City, las 9 kagabi. Pilason man sa aksidente si Omiter. Sa Sipalay City, gisi ang bibig, kag ilong, kag puno man sa gasgas ang nawong sang ini nga lalaki matapos maaksidente ang ginamanehong motorsiklo sa crossing Sablon, Barangay Kanturay. Ginapahayag hubog ang driver sa natabo ang aksidente. Nagapabilin ini sa ospital. Wala ini sang ID o kung anuman nga mga dokumento, rason nga tubtob sa karon, wala pa ini makilala. Ginbawian sa kabuhi ang driver sa motorsiklo ginapatihan, nagbunggo sa kilid sa isa ka itom nga SUV sa dalan na Araneta, Bacolod City kahapon sang hapon. Nagagawa sa investigasyon sa kapulisan nga posible madasig ang dalagan sa motorsiklo, rason nga wala ini nakapreno kag nakabunggo sa nagaliko nga SUV. Kinkilalang napatay nga driver nga si Tomas Hedelanga, 28 anyos sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Upod Kirinal Casillo, Adrian Prietos, 1 Western